Mayang hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapangunang nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon yung website www.digicastnegros.com. Kag sarama kay malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banuasang Ilog. Kaagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Albi Benitez nagapaabot nga marismis sa gihapon ang petisyon nga makancel ang iya nga COC. Senator Miguel Zubiri nag-file sa bill nga mabalik ang Negros Island Region. Si Palay City nagbukas na sa day trips kag public transportation. Sa Cadiz City, isa ka tuig nga bata patay matapos malumos sa tub. Kag sa Digicast Weekend, tinago nga mga treasures ang Isabela sa tripping ni Ruming sa Sabado, kag masobra sa 1 milyon ka pesos nga balor sa illegal nga droga na diskubrihan sang 1 ka ido sa Baganihan sa Domingo. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, padayon karon ang pagdubo sang kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental. Sa report sa Provincial Incident Management Team, 33 ang na-record ng new cases ng COVID-19 sa November 18 nga datos. 148 ang naka-recover kag napulo ang gin-report nga napatay bangod sang virus. Kag ini ang gikan sa Talisay, Moises Padilla, Ibi Magalona, Toboso kag Bagos City. Pero suno kay Zeffard Kaelian, ang pamuno sang PIMT, ang report sa COVID-related deaths ang may delay bangod sang proseso nga ginapatuman. Sa November 18 nga report sang PIMT, 632 ang active COVID-19 cases. Suno kay Kaelian, may downtrend naman gid sa karon pero wala nagakumpiyansa ang otoridad kag padayon ang pagpatuman sa mga tikang agud tumalikawan ang pagsaka sang kaso sang COVID-19. Nalakip na diri ang padayon nga kampanya para sa pagpabakuna kag ang maid-id nga pagsunod sa health protocols. Sa number 9, mga medical personnel sa syudad sa Bacolod ang nagbato na sang booster dose sa vaccination program ug patigayon sa City Health Office. Mga healthcare workers sa syudad nakip na diri mga barangay healthcare workers kag medical frontliners sa City Disaster Risk Reduction Management Office ang target sang ceremonial vaccination para sa booster dose nga ginpatigayon sa City Health Office sinigid lamang nga hapon. Una nga ginsugdan ang pag-administer sang booster shot sa mga healthcare workers sa mga ospital sa Bacolod. May masobra sa 12,000 ka mga healthcare workers ang yara sa master list sa Bacolod Emergency Operations Center. Manging kabahin man sa prioridad para sa booster dose ang mga senior citizen. Ang pamunuan sang EOC ang magadugang sa mga vaccination area agud nga mapaiway ang pagginutok sa mga luyag magpabakuna sa mga vaccination centers sa mall. Sa number 8, lalaki nga suspect sa pagpang-hold up na dakpan sa buy-bust operation. Arestado sa Miyerkules sa buy-bust operation sa Police Station 4 sa Purok Isla, Barangay Villamonte sa Bacolod, ang 29 anyos nga si Steve Bais nga nakuhaan sang 34,000 pesos nga balor sa ginapatihan shabu. Magluwas sa droga, si Bais nga ginakabig nga high-value individual sang PNP ang nakuhaan man sa kapulisan sang 38 kalibre nga revolver kag duha ka bala. Natukiban man sang PNP nga si Bais ang isa man sa duha ka suspect nga nag-hold up kag nagtiro sa isa ka lalaki sa nagligad nga semana sa Barangay Vista Alegre. Ilagin kawat ang 1,500 pesos nga cash sang biktima pati na ang motorsiklo. Ugaling nahulog ini sa kalog, amo nga ila na lang ginbayaan. Sa number 7, driver sang SUV nga nag-hit and run sa isa ka driver sa motosiklo nagsungka na sa otoridad. Nag-surrender na sa PNP ang driver sang SUV nga nag-hit and run sa napatay nga driver sa motor nga si Giovanni Padua sa Lunes sa Circumferential Road sa Barangay Bata sa Bacolod City. Gitpahayag sang 36 anyos nga driver sang SUV nga iya nabungguan ang pangulihi nga bahin sa motor ni Padua bungod sa wala ini sang tail light kag madulom ang mga bahin sang dalan amukon nga wala niya makita ang motor. Ginkulbaan man ang driver suno sa pulis bangod sa mahimo pulihan ini sa mga nakakita amukon nga nagpalagyo na lang.
Gipahayag man sa driver nga siya ang nakikangot na sa pamilya ni Padua kag may inisyal na nga settlement suno sa pulis. Sa number 6, sa Cadiz City, isa katuig nga bata patay matapos malumos sa tub. Patay ng isa katuig nga bata nga lalaki matapos ini mapabayan samtang nagapaligo sa tub sa sulod sang ilabalay sa Barangay Zone 2 sa siyudad sang Cadiz. Suno kay Lieutenant Gina Fernandez, ang Deputy Chief sang Cadiz PNP, yara man ang tiyo sang bata sa sulod sang balay kag iya ulihi nakita nga nagahampang lang ang bata. Nawili suno sa pulis ang tiyo sa pagtanaw sa mga bata sa baybay sa atubang sang ilabalay kag sang iya liwat nga ginbalikid ang bata na lumos na ini sa tubig sa tub. Gindala pa sa ospital ang bata pero gindeklarar nga dead on arrival. Smith, Casey Montero, best back sa COVID, magpapahuna na para sigurado na. Sa number 5, pagsunod sa mga drug mulocon courier, ang hugot na ginabantayan matapos sa ginpahalugan na ang travel restrictions sa Negros Occidental. Ginakalipay ni Intelligence Agent 5 Nicolas Gomez, pamuno sa Philippine Drug Enforcement Agency sa probinsya nga may pagdubo sa supply sa illegal nga droga nga ilan na recover pinaagi sa anti-drug operation sa probinsya epekto man sa pandemic karon nga 2021. Pero padayon nga ginapabaskog sang ahensya ang pagbantay sa mga seaport ug airport sa probinsya sa posible pagsunod sa mga drug mulocon mga courier karon nga ginhalugan na ang travel restriction sa idalom sang Alert Level 2 sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Upod sa mga civilian agent, may mga narcotics detection dogs nga magapatuman sa random paneling kag inspection sa mga pasahero kag sa mga nagasulod nga mga bagahe sa cargo area sa puerto kag airport. Masupog man nga ginapatuman ang barangay drug clearing program sa mga banwa kang syudad sa probinsya agud mas mapabaskog ang kampanya kontra sa illegal nga droga. Problema kay may ara kita mga rolling cargos, may ara kita mga courier service nga mo naman ginatistingan ginila nga palusot kay mo gani may demand man ta dire. So kung supong na medyo mag-relax na naton border control ta, so may possibility nga dako naman ang ila chance pala nga magpalusot gid sa aton. Okay, mo gani kung relax na so maski sin na lang makasulod na. So base bala magbalik tong mga human couriers no. Sa number 4, kasunod sang pagpaidalom sa Alert Level 2 sa probinsya, syudad sang Sipalay ang liwat nga bukas sa turismo. Ginapaabot ang pagdamo sa mga magabisita sa syudad sa Sipalay kag ginalauman ang amat-amat nga pagatibawas sang mga negosyo. Sunod sa Tourism Officer sa Sipalay nga si Jerry Lacson, para sa mga taga Negros Occidental, bukas na ang Sipalay sa mga day tour ukon sa mga magabisita sa mga resort kag gilayon man nga magpauli. Wala na sang iban pa nga requirements, magluwas na lamang sa pagsunod sa health protocol. Sa mga maga-overnight, pwede nga mag-walk-in na lamang o kung magpabook na nga daan. Pero suno kay Lacson, sa mga-overnight, magpa-online register sa ilang nga system pero ini ang simple na lamang. Kung grupo, pwede nga ang tiglawas na lamang sa grupo ang magparehistro. Sa mga magabisita naman gikan sa gwa sang Negros Occidental, kinahanglan ang S-Pass. Sa mga nabakunahan, verifiable ID kag sa wala nabakunahan o kung hindi pa fully vaccinated, negative RT-PCR test result nga valid sa sulod sang 72 hours. Dapat man may online registration kag booking. Humalin sa nagsugod ang pandemic sang bulan sang Agosto na record ang pinakamataas nga tourist arrival sa Sipalay suno kay Lacson. 10,000. Ginalauman karon nga alert level 2 na, malampuwasan ini sa bulan sang Nobyembre, ilabi na sa Disyembre. Or may checkpoint kita, subong ning tula na gid. Pagka doon nag-amat-amat na gid siya pala mabalik. Kaya para mag-open na gid ang mga establishments, maka-amat-amat man sa income nila. And ang guidelines natin, ma'am, depende sa guests kung mapabook sila ahead. Pero gina-encourage naman yung mabook sila ahead.
para makakuha na sila nga daan sa ilang accommodation or pwede man sila ka-walk-in. Isa muna dapat may prior booking it mo subong pwede na walk-in. Sa number 3, Senate Majority Floor Leader Senator Juan Miguel Zubiri ay nag-file sa hagna para mabalik ang Negros Island region. Dismayado si Senator Juan Miguel Zubiri sang na-abolish ang natukod ng Negros Island region pinagi sa Executive Order ni Presidente Rodrigo Duterte sa 2017. Gani makaliga ng iyaliwat kapag bisita sa probinsya, iyagalayon niya gin-file ang Senate Bill 2453 nga amo ang hatag giya para sa liwat niya pag-isa sa Negros Occidental kag Negros Oriental bilang isa ka rehiyon. Pinagi sa among alay, kinalauman ni Zubiri nga iniya makahatag sang kasanag sa handom nga mangin agresibo ang pagpasanyog sang isla kag mangin accessible ang mga government services para sa mga pumuluyo. Ginpahayag man ni Nanday Governor Eugenio C. Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer nga handa sila magsuporta sa mga kandidato nga mangin prioridad amo ang pagbalik sang NIR. 2015 sa natukod ang NIR pinagi sa executive order sa nagdaliwan nga si Presidente Benigno Aquino III. I would like to extend my birthday greetings to the gentleman from the Lone District of Bacolod City, Congreg. I recognize Bacolod City's rapid rise as one of the most socially vibrant and economically dynamic cities in all of the Visayas. Sa number 2, tatlo ka mga kandidato sa Negros Occidental ang gin-substitute o kun ginbuslan, kag tatlo naman kay iban pa ang nag-withdraw sang ilang certificate of candidacy. Inisuno kay Elections Supervisor, Attorney Ian Lee Ananoria sa Banwas ng Calatrava si Anjo Canillo sang federalismo ng dugong dakilang samahan mayoral candidate ang ginbuslan ni Jose Anthony Canillo. Sa Banwa naman sang Tuboso, si Rene Celiadora sang Nationalist People's Coalition ang ginbuslan ni Gil Puedan Flores. Si Paulo Villanueva naman sang Lakas United Negros Alliance ang ginbuslan ni Efren Mandahoyan suno sa COMELEC. Ang mga nag-withdraw naman sa mga nagpapili bilang konsehal ang Mosanday Manuel Badillo sang NUP Unega sa La Carlota City, kag Princess Patpat sang NPC kag Wilfredo Prieto Sr. sang Lakas CMD sa Escalante City. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. May panibago na naman nga petisyon nga gin-file para ipa-cancel ang Certificate of Candidacy ni Bacolod City Mayoralty Aspirant Albe Benitez. Amuman sa gihapon ang mga petitioner. Yaring report. Ining ikatatlo na nga petisyon nga gin-file sa mga complainant nga sanday Hector Yula, Chudoro kag Jonah Abaw. Ila sa gihapon gina-question ang residency ni Bacolod City Mayoralty Aspirant Albe Benitez. Pero sa sining nga tion, ginrekta na sa mga petitioner ang ilang reklamo sa COMELEC Manila.
Sa ilang nga petisyon, ginsiling sang 3 nga hindi residente sa Mountain View Subdivision sa Barangay Mandalagan si Benitez kag mayara sila sa mga saksi nga ginpresenta nga makapamatuod sini. Ang mga saksi amuman sa gihapon ang mga saksi nga ginpresenta sa nauuna nila nga petisyon nga ginfile. Kani para kay Benitez, parehos sa natabo sa duha ka mga petisyon, madismiss nang ini sa gihapon. Nag-file sila petition to declare my COC null and void on the basis of residency. So same, di ba? Same affidavit, same petitioners. Dara naman sa COC. Same result. Natala na ang preliminary conference sa petisyon sa Nobyembre 24. Damlag pa, ginako man sang abogado sa mga petitioner nga mga katapos sila sa Grupo Progreso, ang lokal nga partido nga ginapamunuan ni Bacolod City Mayor Evelio Lunardia nga amo ang makaengkwentro ni Benitez. Bulan sang Hulyo, sang gidismiss ang Election Registration Board ang petisyon sang 3 nga nag-question man sang residency ni Benitez nga nagsaylo sang iyang voters registration sa Bacolod. Nag-file pagid sila sang petisyon sa Municipal Trial Court pero gidismiss man ini sang korte. Samtang, wala pa sa gihapon makadesisyon si Benitez kung sino nga presidentiable ang suportahan sa 2022 elections. Natala na nga magsapol ang Visayan Bloc sa Manila para talakayon ang problema. Wala na sang presidentiable ang PDP laban nga partido. Kay si Senador Bongo nga nagpapili bilang presidente ang nag-file sang COC sa pagkapresidente bilang tiglawas na sang federalismo ng dugong dakilang samahan o kung PDDS. Ang makaengkwentro ni incumbent Governor Eugenio Jose Lacson nga si Attorney John Orola ang katapos ang PDDS. President namon is from another party. Right? Yes. No? So ginadapt lang si Senator Go. Which is okay, but what happens sa mga party mates niya down the line? Kay diri sa Negros kadlagan si kontra sa governor, which is of course our local alliance, are the same party of Senator Go. Auman sini kuno ang sitwasyon sa iban pagid nga mga lugar gani ila ini nga talakayon. Weekend na naman buwas, may mga programa naman kami nga ginhanda para sa inyong nga kalingawan. Nakibalo ka mo bala nga kadamo pagali sa mga ginatago nga mga manggad ang banwa sang Isabela. Magluwas sa mga matahom nga kabukiran, matinaw nga suba. May natago pa nga matahom nga mga waterfalls ang banwa nga sa una mo pala nga paglantaw, dough painting. Kagtuparay lang ini sila sang isa pagid ka matahuman nga busay. Buwas diskubrihon ta ang ini nga mga busay sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Sa Domingo naman, aton kilalahon ng isa ka Belgian Malinois nga nakapugong sa pagsulod sang masobra sa 1 milyon ka pesos nga balor sang illegal nga droga nga tuyo kung tani ipasulod sa Negros Occidental pinaagi sa airport pero nadiskubrihan sang ini nga ido. Aton hibalo ng istorya sa Domingo sa Baganihan. Barb, kadamo sa gina-offer ni Isabela gali. So una hindi ko wala ko kabalong may mga Mall of the Wild kadamo pa sila sang ginatanyag. Ako man, Ming, ang mga akon encounter sa Isabela, mga deployment ko sa mga usual nga coverages. Pero mayo no, damo pagid dapat tukibon. Oo, kag pang ang mga tao, mga bikers sila na naka-discover sila nga mga lugar kag nagapang-invite nga katuan mga muli para kadamo pagid maka-enjoy. Sige lang, amat-amat ang pag-discover. Yes, batayan ang buwas sa tripping ni Roming. Kag amay ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend.